Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Mayong hapon, mga pinalangga namon nga mga tagpalamati. Yes, welcome sa panibago na naman nga edisyon sang programa This Is My Life. Subong nga adlaw sang Lunes, katapusan man nga adlaw sa bulan sang Mayo. So, subong Mayo 31, 2021. Subong nga hapon, inyo na temporaryo makaupod sa kahanginan. Ang naman si Inday Dorel. Temporaryo nga nagatalos kay Inday Ann. Nga mo nagatalos pag kay Tita Wilma. Na? So, sige. Subo nga hapon mga ka-action pag linawon ko kam of course sa mga tinaagi sa pagbasa sang sulat man. Naging padala diri sa programa ni Tita Wilma and of course ang advice ni Tita Wilma. Kaya siya gid ini nagahatag sang advice sa mga sulat nga ginapadala diri sa programa sa This Is My Life. So ina karon bantayan. And of course ang inyo man nga horoscope of the day. Kag mai-share man ko sa inyo sa FYI segment kung paano nga mapabilin nga ang healthy lifestyle, paano natin ma-maintain. Pag-iistoryahan man ina naton subong nga hapon. By the way, for sure ang tanan nakapanyaga na. Kag nagapahunay-hunay sa ilang mapuloy-an. And sa mga naga-travel or maga-travel subong nga hapon, maghalong-halong gid kita mga ka-aksyon, especially mayara sang bagyo subong diri sa pungsod Pilipinas. Kaamo ang bagyo Dante. Dugay-dugay pag-istoryahan naton ang weather update. So mayong hapon sa tanan man nagaupod sa kon sa Facebook Live. Hello sa inyo. So pagabasahon naton ina karon ang inyong mga greetings. And of course, sa naga-monitor sa radyo, pwede gid text ka mo sa aton iya nga text hotline sa 0963-7570874. Sa liwat, 0963-7570874. Okay? Copy? Okay. So, sige mga ka-action. And of course, sa mga wala pa gali naka-like and follow sa amon official Facebook page, i-search nyo lang dira sa inyong search box sa Facebook, ang Aksyon Radio Bacolod. So, makita nyo ang mera dira sa 500,000 plus likes na and followers of course. Nga mo nga Facebook page, inaanga mo nga official nga Facebook page. So, dira, pwede ka mo mag-check sa mga balita. Kaya gusto niyo mahibaloan nagakahanabo sa palibot sa nga Bacolod, Negros Occidental, kag bugos nga Pilipinas. Okay, so, sige. Ang amon man gali nga website ha, hindi man ka mo magkalipat, visit nyo man amon website sa www.actionradiobacolod.com.ph. And of course, meron man kami sang YouTube account. So, dra ang programa sa Aksyon Radio Bacolod live na live nga inyo mabatian. Okay? Sa mga hindi hilig bala mag-Facebook, so sa YouTube na lang sila yung maglantaw. Or ang TV ni bala kay subong mga TV, mga smart TV bala, subong may YouTube na. So, makonect ka lang sa Wi-Fi, search mo lang da
makita man din ang live program sa Action Radio Bacolod. So yun ang ginahimo sa pila ka mga listener namon, gasend sila tingala kami, uy kalapad gid asang tsura namon, gili kay sa TV gid sila naga monitor. Salamat gid mga ka-action. Okay, so sige kay nga aton oras kada sigid ma-update kita anay sa lakat sang panahon. Ginpagwa man sang pag-asa ang Tropical Cyclone Bulletin number 6. Sining tropical storm na subong nga Dante. Okay? So ini siya ang medyo nagbaskog samtang nagahulag na aminhan, pakadton aminhan nakatundan sa Philippine Sea. Let's just kainas sang aga ang location or center sang tropical storm Dante ang nakitaan sa 515 kilometers or 515 kilometros na sidlangan na aminhan na sidlangan sa Davao City o kon 445 kilometros na sidlangan sa Hinatuan, Surigao del Sur. Okay? And ang medala ini sa kabaskogon sa hangin nga 75 kilometros por ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga 90 kilometros por ora kag nagahulag ini siya pa aminhan katundan sa 20 kilometros por ora ang kada sigon. And of course, sa subong man nga adlaw, mahinay tubtub kasarangan kisa mabaskog nga pag-ulan sa lugar sang Caraga, Davao Region, Soxargen, Bukidnon, Misamis Oriental, bangod sining Bagyo Dante. May lang kay wala diri naman sa Bacolod, pero of course mabatsyagan tagid ina syempre ang mga pag-ulan-ulan. And suno man sa pag-asa ang tropical storm Dante ang posible pagid nga mangin severe tropical storm category by Wednesday or sa Miyerkules iya nga adlaw. Wednesday morning mga ka-aksyon. Antes maghuyang sa palaabuton nga Biyernes. Okay, so ina ang pinaka-latest naton nga weather bulletin. Bantayan nyo naman karon 5 p.m. Alas 5 sa hapon magapagwa sa update ang pag-asa. Okay? So, sige. And sa pilaman ka mga detalye naton balita, bala national mga ka-aksyon. Kaya of course, para updated man kita sa nagakahanabo subong sa aton palibot. Okay? Ining may bag-o na naman kuno nga variant sang COVID-19. Kag ini siya pinasahi. Kay man, makuha mo ini siya paagi lang sa hangin. Kag dito ini una na diskubrihan sa Pungsod, Vietnam. So, sunod re, isa ka bag-o nga COVID-19 variant nga combination sang Indian kag British strains nga nagalapta pinaagi sa hangin ang na-discover dito sa Pungsod, Vietnam. Suno kay Health Minister Nguyen Tan Long, hambal niya, quote by quote, we have discovered a new hybrid variant from the Indian and UK strains. So, di ba? So, medyo delikado ini. Kaya ang nabibaluan tayo nga mga COVID nga mga variant makuha mo lang paagi sa droplets, di ba? So, muna naga-face mask kita. So, mas delikado ining makuha mo lang siya paagi sa hangin. Perte na giniya ang COVID, araw-araw na giniya, no? Wala man ginmensionar kung pila nga kaso ang na-record dito sa nasambit nga pungsod sang amo nga variant apang nagabatsyag sa karon ang Vietnam sang gulpi iya nga pagdamo sang kaso partikular sa mga industrial zones kag dalagko nga syudad sang Hanoi kag Ho Chi Minh City. Bangod sa mga bag-o nga impeksyon, of course, ang gobyerno sang Vietnam nagpatuman sang mas hugot nga mga regulasyon, partikular ang hulag sang tawo kag negosyo. Kalakip sa mga temporaryo ginpasira subong didto sa Pungsod, Vietnam, amo ang ila turismo, relihiyon, ang mga restaurant, hair salon kag mga massage parlor. Of course, bilang precautionary measure. So, ano naman ini? Pero sige lang, magpadayon lang kita sa pagpangamuyo mga ka-aksyon nga tani hindi na di malabot sa aton or
matap na ina nga sahi sa nga variant do ka hindi amo maniman, no? Subong pati hangin na yan, pwede mo na yan makuha ang COVID. Pero anyway, dito pa lang niya sa pungsod Vietnam ha. Wala diya sa aton sa Pilipinas. Kagkabay pa, nga hindi na di maglabot sa aton sa Pilipinas. Okay? And of course, Aryo, ano taman na, istoryahan taman kadali lang, ining mga online nga pautang bala. Oo. Sorry, nagkadlaw ko ha. Pero, kadamo, subong sang reklamo. As in, mga makita mo sa Facebook, inibalang mga na-scam sila kuno, mara man nga may nagapautang sila ginpakawian sila bala or ano manda nga mga sahi sang pagpakahuya da sa ila. Kay subong si Senator Win Gatchalian o Conser Win Gatchalian gusto niya nga magapatigayon sang hearing sa Senado angot sa madata nga pagpamintaha kag pagpang-aboso sa ginatawag nga online pautang. Pag sa kupon, sang hingyoon ni Gatchalian nga hearing, ang ginahimo nga pagpautang sa mga kompanya nga wala iya ginadumala sa o kung wala sa pagdumala sa Bangko Sentral ng Pilipinas kag Securities and Exchange Commission. Ginpahayag sang senador nga pagatun-an kung kinahanglan nga magpasar sang lahi agud matap na ang mga kamalamalahan sa ginapatuman nga pulisa man kag pagsulundan nga ginaimplementar sang natungdan nga ahensya. Te abiso niya sa mga nagakinahanglan sang kwarta nga usisaon gid kilatison gid sang maayo ang mga nagatanyag sang pautang labi na kon makaduluda ang pagtanyag nila sang pautang. Kay suno iya sa senador o kon kay Senator Gatchalian, padayon siya subong kuno iya nga nakabaton sang mareklamo angot sa ginaeksperyensya nga mga pagpamahog kag pagpakahuya sa maginutangan nila nga mga kompanya. Nan ini dapat man na halalungan kadamo na gid sa mga modus nga gagaruwa no especially sing panahon sa na pandemic kay ti mga tao gatingwa gur mabuhi pero tani hindi man sa illegal nga paagi tani legal man nga paagi na so sige hulaton ta ina ang resulta sang ginaduso man ni Senator Sherwin Gatchalian. Okay. So, sige, 1:56, Action Radio, Philippines Standard Time. Okay, so ina ang mga pila ka mga update man, balita national, mga ka-aksyon, and of course, ang aton yung weather update. So, karon sa aton pagbalik, mag-share naman ko sa inyo sa aton yung FYI segment ang kung paano ma-maintain ang healthy lifestyle. As ilabi na subo nga, pandemic. And of course, ang pagbasa man sang sulat nga ginpadala diri subong nga hapon kay Tita Wilma Sugaton. Okay, so standby ka mo dira. Pero antes sina diri kita anay. Ang aton anay produkto sang Dr. Al. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo.
Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply. Hey, mayong hapon, mga ka-aksyon, sa nagaupod sa aton subong sa Facebook Live. Hello, gid kay Ma'am Ana Sinoro. Mayong hapon sa imo, ma'am. Kay Elmer Regalado. Yes, God bless from Letex Market, Fairview, Quezon City. Kay Milchurita Ferrer, mayong hapon, ma'am. Happy birthday sa... sino birthday gani, ma'am? Nalipat ko, ma'am Ana. Sino tong yung greet naman kagina ni Sir ni Action Boy sa Action Balita Morning Edition. Happy birthday gid sa imo bata. Kay JR Di mo Pabalinas Panagiton. Good afternoon. Salamat, JR. Atamyaw lalang. Boss Edgar Medel, monitor lang sa Eroreco. God bless you all. Okay. Messi Bongkal. Mayong hapon. Kay Athea Kimiriman. Hello, Athea. Dra sa may Mursha. Salamat, Ma'am Ana. Baryoga Ray. Mayong hapon. Hi, Nizel. Yes, stay safe, Kamanda. See you next time. Kay Alex Monteza, mayong hapon. Yes, of course. Cody Dormitorio. Kay Dennis si Dennis Balamong. Sige, hagi dance. Kay Sir Alex Monteza, happy birthday, Miss Anne. Belated happy birthday kay Action Anne Defensor. Wala si Action Anne, kaya nag-celebrate siya sang extended ang iya birthday. Actually, kahapon ang iya birthday. So, gin-extend niya subong adlaw. Okay? Kay Joanne Ramos, hello, may hapon dra sa may barangay San Juan, Pontevedra. And Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, hi Ma'am Elizabeth, mayong hapon. Kay, uy hala, may napindutan naman ako. Sige, anyway. Kay, ilan ni Ma'am Van, Mrs. Alvarez, sa Tangob, kay Miss Jinky Dilagdon, kag Family Dilagdon Appeal sa DSB. Mayong hapon. Halin kay Alex Monteza ang pagpanamyaw. Kay Virgie Olpinda. Hello, mayong hapon sa imo, ma'am. Dara sa may Celine Home. Stay, salamat. Thank you, ma'am. God bless you, man and family. Okay, so sige, nagapamati ko no, this is my live, si Miss Connie Dormitorio. Okay. Salamat. Alright, standby anay mga ka-aksyon na magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Let's dosay sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Of course, sa gyapon inyo temporaryo nga kaupod subong nga hapon, Inday Dorel. And this time, sila siling ko nakaina nga mag-share ako sa inyo sa aton FYI segment kung paano ma-maintain ang healthy lifestyle. So, ang kay kabalo man kita maka-aksyon niya, ang pagbag-o bala sa ang positibo nga lifestyle ang magapaayo sa, of course, sa imo appearance dira, sa imo itsura, dunaga ano bala duga kumbaga dunaga sanag kung nami ang imo iya nga lifestyle. Kag sa imo, of course, ginabatsyag everyday. Dugang pa mas naganami ang imo ikay lawas kag malikawan nga mangin balatianon. Okay? Ang pag-maintain kay kabalo ka mga ka-aksyon, ang pag-maintain no sang healthy weight sa aton lawas kag pagpili sa mga healthy kuno nga mga pagkaon, ang kag insakto nga pagpahuway o kung nagakaigo nga pagpahuway ang dako nga kontribusyon sa mas may kalidad nga pagpangubuhi kag of course magalawig imo kabuhi kag labaw sa tanan malikawan nga matapikan sang COVID coronavirus disease. So, isa sa mga pwede tagalihimoon mga ka-aksyon na good ma-maintain ang aton healthy lifestyle. Of course, kabalo naman kamo, iban, syempre, taman sa taman sa ang tawag sinigani, conscious sa ilang mga health, tanan-tanan nga research ginahimo na yan. So, ari isa sa mga pwede nyo himoon, ang pag-inom sa multivitamin supplement. Kay, kung nabudlayan ka kung nga mag-adjust sa
mga nagakaigo nga sustansya sa pagkaon nga imo makuha, sigurado nga makabulig ang mga dietary supplement. Ang mga dietary supplement, mga ka-aksyon, kaangay isang multivitamins, labi na kung ang ginakaon ang wala na bala nagalabot sa 1,600 calories sa isa ka adlaw. So dako ini nga help ang dietary food supplement. Kag kung ikaw ang vegan bala, meron mga tao yang nga wala nagakaon niya sang meat, kundi puro sila yung vegetables, na? Amo na silang ginatawag nga vegetarian naman na iya. Okay? So, ang himuon pagid, likawan mo ko no, mga ka-aksyon, ang supplement nga may mga mega doses. So, ipa-check mo gid sa imo doktor every time magbakal ka bisang isang vitamins mo dira kay syempre kinanglan tama na nga ipa-check, especially kung may mga comorbidity ka mo, ipa-check nyo na sa inyong mga doktor kung inibala, pwede na siya sa akon, kay sila na iya ang mas nakahibalo. So, wala man gina-recommend nga pagsiling nga, ari multivitamins ni gali, ti pwede na ni, so hindi. So, i-check nyo anay sa inyo nga mga doctors. Kaga subong nga panahon sang pandemic, kinanglan taman of course, 'di ba, ang vitamin Z with zinc kag vitamin D. So mag-inom ikaw sina adlaw-adlaw kun wala ka na balay nagapabalhas, kagara ka lang bisin yung balay, way kaya nagapa ano ganing oras subong sang healthy kasi sang una alas 9 do okay pa ang kainiton mong sang adlaw, pero subong mag alas 9 bo perte na gid kainit-init nan. Okay? So kinanglan taman na gali ang daily dose of vitamin D nga makuha sa adlaw o kung sa English pa sun. Kag of course ang ikaduha, dugangan ang everyday mo nga paghulag bala, especially ang mga ara lang sa ilang mga puloy-an, giho-giho man pag may time, di ka bilog nga adlaw gihigda ka lang, di ba? Do kasakit sa likod, kakapoy manggali no nga bilog nga adlaw gahigda ka lang. In fairness, gahigda ka lang gani pero nakapoy ka. Kay wala naga-circulate sang maayo imong nga blood. So kinanglan gali nga galaw-galaw para hindi pumanaw. Amo na ang hambal nila, okay? So giho-giho gid physical nga mga activities nan. Pero hindi man tamaan, especially kung hindi kaya sang lawas mo. So gamay lang nga puro pa nilhig. Pero hindi ka man magpanilhig nga do kung lapad-lapad inyo bilog nga biog saran tapuson mo lang sa isa ka lang, di man kay basi hindi ka nakatindog. Madoko ka na nga madoko na. Okay? So next is dugangan ang pagkaon mo sang mga fresh nga fruits, gulay o kun utan kag cereals nan. Kay ini kuno nga mga sahay isang pagkaon ang may dala nga vitamins and minerals. Ang pila ka mga fresh nga fruits kuno kag utan or vegetables kangay sang apple, mansanas be kag orange ang manggaranon ini sa fiber. So ang insakto nga dietary fiber ang importante man ini kay agud malikawan ang o kon mabuhinan ang cholesterol dira sa aton nga lawas. Kag of course ang buang kamote man bala ang sweet potato pana nami man na siya kuno nga source ng carbohydrates pero hindi lang magpatama kaya ang carbohydrates amo man na nagapabaskog sa aton mo, so kinanglan taman ina, so hindi lang magpatama, okay? Kay actually yung mga food nga healthy kung matamaan ka hindi man nami, sige. Okay, so next, ang ginasuggest man dre, number 4, magpatigayon sang minimal lang ang mga aerobic exercise. Hindi mo nang bisan hindi mo masarangan na bira-bira kagid. So mga light lang, search mo da sa YouTube, bala kay damo ginadra. So isa dra sa pwede mo himuon ang brisk walking, stationary cycling, or water aerobics. Do wala ko nakakita sa water aerobics. So mga low impact aerobic classes makita mo dira sa online na bala subong sa kada giho mo bala makita mo halos tanan sa internet, di ba? So dira ma-check ka mo para bisan ara lang kamo sa inyo balay, at least maka galaw-galaw, okay? And next, mag-inom sang
tubig adlaw-adlaw. Kay may ara iban nagakalipat mag-inom sang tubig. Labi na kung ara lang sila sa ilang mga pulian kung uhawon lang amo pag-inom. So hindi na siya gali amo. Kay ginasuggest gani 8 to 10 glasses per day depende na kung ginabawalan, ginadilian kaya sang imo doktor kay may ara dan ginadilian sila sang ila doktor kay may ara sila sang ginatawag nga water retention. So magpamangkot ka sa imo doktor kung pila lang ang water or water nga ginasuggest niya sa imo or pwede sa imo sa matag adlaw nga tanan. Okay? And then ang next is magpamangkot ka sa imo doktor angot naman sa cardiovascular stress test. May gali mo sina. Cardiovascular stress test. So magkadto ka sa imo doktor, mamangkot ka sa iya about sina. Kay ang stress test ko no, ang agod malikawan ang anuman nga atake sa korason. Amo na bala ang kalabanan subong nga cases, 'di ba? Number 1 gina siya actually ang ining heart attack. Kalabanan nga magluwas sa mga COVID subong nga mga rason nga nagkalamatay. Heart attack gidya ang damo man subong. Ang last kung may pagpangduwa-duwa ka kung paano mo mabago imo nga lifestyle, mag-consult ka gid sa healthcare experts bisan online lamang. Kay again sa nahamba ko nakaina nga halos tanan subong online na. Okay, so pwede ka gidra kung hindi ka gidyabi convinced sa imo nabasa dra sa imo gin research. So much better nga mag-consult ka sa mga healthcare experts gid lamang. Okay? So sige, alas 2:15 Action Radio Philippines Standard Time. Okay, so ina nga aton nga FYI segment for today mga ka-aksyon. I hope may na-learn man kamo, at least may nakuha para idea man kung ano ang pagahimuon, especially subong nga panahon sa pandemya, kinanglan gid naton nga mag-survive. Ma-survive aton kaugalingon kag mapabilin nga healthy kita mga ka-aksyon. Kay madula gid ini padayon lang kita sa pagpangamuyo. Okay, so sige, and this time naman magabasa kita sang sulat na ginpadala iya subong nga hapon diri kay Tita Wilma Sugaton. So sige, standby ka mo anay mga ka-aksyon ha. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig, ang buhay ay ganyan, mayroong Alas 2:18 Action Radio Philippines Standard Time. And this time, sa sulat na padala kay Tita Wilma, nagasiling, Dear Tita Wilma, masobra 20 katuig na ang pag-upod namon nga mag-asawa kag mayara naman kami isang isa ka bata nga managtapos na sa college. By the way, tawag lamang ako kay Rosel, 45 anyos.
sa piyak sang 20 ka tuig nga pag-upod, wala ako nangin malipayon sa iya luyo. Magkaupod kami sa isa ka balay, pero hindi ko makabig nga puloy-an. Saguna, mabakod pa ang amon pagpalanggaanay. Ang matuod sa pihak sang pagkontra sang akon mga ginikanan, siya ang lalaki nga akon ginpakaslan. Tita, malipayon kami sa una nga 6 ka tuig namon nga pag-updanan. Pero likom sa akon ihibalo, mayara gali siya sang karelasyon. Nagsumpaanay kami sadto nga wala sang may magluib kag ako ang nagpabilin nga tampad sa iya. Tita Wilma, kablo ka na diskubrihan ko ang relasyon niya sa iba niya babayi sang may nagkadto sa amon balay nga isa ka nagabusong nga babayi. Tita Wilma, ako ang personal nga nakasugilanon sang babayi bangod yara sa trabaho ang akon nga bana. Ang siling niya sa akon, may salabton ang akon bana sa ginadala niya nga bata. Sobra kasakit sang akon nabatian, Tita Wilma. Kag mas nagdoble pa ang sakit sang ginako sang akon bana ang iya nahimo nga sala. Nagpangayo siya sang pasaylo kag ginatagan ko siya sang isa ka kahigayunan. Ginsustentuhan sini ang iya bata sa iban, pero wala na niya ginupdan tubtob nga nakakita ini sang iban nga makarelasyon. Pero Tito Wilma, kabalo ka, bisan ano man nga pilit ko, wala na nagbalik ang pagpalangga ko sa iya. Pero nagpadayon ng amon pag-upod, bangod hindi ko gusto sang broken family. Pero separado kami sang ginahigdaan. Ang pamangkot ko, Tita Wilma, kagusto ko gin mga pangayo sang advice, kung husto ayhan nga magapabilin kami nga mag-upod sa pihak nga wala na sang pagpalangga. Alas 2:22 Action Radio, Philippine Standard Time. Kag inyo nabatian ang detalye sang sulat ni ginpadala sa aton subong nga hapon sa aton letter sender nga si Rosel. Sa diin 20 years na sila nga nagaupdanay sa yabana, may isa ka bata. Kag sang first 6 years nila kuno kanami isang ila pag-updanay. Pero likom sa ihibalo, may ibang gali nga karelasyon ang iya nga bana. Kag iya ini nadiskubrihan. Pero sa pihak sang kasalanan sang iya bana, ginpatawad kag ginbaton liwat. Pero sunod sa iya nadula ang iya pagpalangga. So ano ayhan ang iya pamangkot, okay kuno ayhan ya gaupdanay sila kuno gyapon duwa bisan wala sang pagpalangga. So sige, ina ang may advice si Tita Wilma karon. Magabasahon naton, pero sa mga luyag man of course maghatag sa ila advice or personal opinion. Kag para diri kay Rosel, mahimo gid kamo nga mag-text sa aton text hotline sa nagapamati via radio 0963-7570874. Sa liwat 0963-7570874. And sa mga naga-monitor naman via Facebook Live,
Pwede nyo gid comment dira ang inyo advice para sa aton letter sender subong nga adlaw. Okay, pero antes ako maghatag sang advice o kung magabasa sang advice ni Tita Wilma Sugaton, diri kita anay sa iya importante man nga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is 2:25, Action Radio, Philippine Standard Time. So, sige, pagabasahon ko anay ang advice ni Tita Wilma para man sa aton nga letter sender subong nga adlaw. So, sa imo, Rosel, maayong hapon sa imo. Salamat sa sulat nga imo ginpadala diri sa programa This Is My Life. Rosel, ang natabo sa imo, hindi lang sa imo natabo. Madamo na sang mga mag-asawa nga pareho gid ang sitwasyon sa imo. Ginsiling mo sa imo sulat nga ang ginhimo sa imo bana, iya na ginapangayuan sang patawad kagin patawad mo man siya. Nagpangayo siya sa imo sang isa pa ka tsansa kag ginhatag mo man. Mabudlay, Rosel, ang magpatawad pero nahimo mo ini o galing siguro wala mo ginkalimtan ang iya man nga ginhimo. Suno pa kay Tita Wilma, ang lubos nga pagpatawad, Rosel, kaupo dira ang paglimot man sa ginhimo nga sala. Correct. Kung hindi pagkalimtan ang sala nga nahimo, hindi lubos ang imo nga pagpatawad. Ini ang magresulta lang sa padayon nga sakit nga imo mabatsyagan. Suno pa kay Tita Wilma, siguro Rosel, kung gusto mo nga mangin malipayon sa liwat ang inyo pag-asawahay, tunan mo gid nga kalimtan ang sala nga nahimo sang imo man nga bana. Siguro sincero man siya sa iya paghinulsol. Amulang ini ang paagi agud mabalik sa liwat ang inyo malipayon nga relasyon bilang mag-asawa. Kag hambal ni Tita Wilma, kung wala sang lubos nga pagpatawad kag kalimtan ang sala, mabudlay para sa imo nga maangkon ang kalipayan upod sa imo nga bana. Alas 2:27 Action Radio, Philippine Standard Time. Thank you so much, Tita Wilma, sa imo advice sa aton letter sender nga si Rosel. Nga, of course, nagapamatigid subong nga hapon. Kag diri man sa aton text hotline, si 58341, nag-text siya. Siling niya, Tita, good noon. Ang akon ma-advise, kay nabaton man niya, palanggaon na lang niya, iya bana. From Cecil Romano sa Panaquiao, Negros Occidental. Okay, salamat! Si ano naman niya, si 5588, siling niya, Hi, Day. Hi, Day, akon problema, amo man na. Ahay.
Tikabay pa nga duha ka mo na pathaga ni Tita Wilma sa imo subong ginabatsyag dira nga kasakit or problema nga ginapangatubang. Kay 78796 naman siling niya. Good PM, Inday Dorel. Ang ma-advise ko kay Rosel, for the sake sa inyo anak, please ibalik ang imo pagtamod sa imo bana. Si Bebe Carbiliedo of Country Homes. Okay, salamat gid mga ka-aksyon. So sige. Pasensya ang iba, hindi ko na mabasa kaya nga ton oras kada sigid. Okay, magabalik pa kita mga ka-aksyon ha para naman sa inyo nga horoscope of the day subong adlaw. So standby ka mo kay magabalik pa ang programa This is My Life pagkatapos gid lamang sini. Ang Joy Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Okay, so mayong hapon sa liwat. Happy birthday gali kay Rona Sinoro, bata ni Ma'am Ana Sinoro. Okay, dira sa may Belgium to ma'am no, nadumduman ko na kaina. Sige. Okay, you're welcome ged. Alex Monteza, Melvin Abdo. Mayong hapon dira sa may barangay Malingin, Bagos City. Okay. Imbong Diocampo. Hello, mayong hapon sa iyo sir. Salamat gid. Kay Katie Veer, mayong hapon. Miss Jean Hisulgon. Okay, sige. Miss Jean Hisulgon, mayong hapon sa imo. Dra sa may Dave's Mango Stand sa ano ni ha, sa may Valladolid. Kung maglagaw ka mo gani somewhere in South, mga ka-aksyon, or kapangita ka mo sang paho, hapit ka mo dra sa Dave's Mango Stand. Matamis nga paho. Nila ni Miss Jean Hisulgon. Ano na sila ya, kung going ka sa Kabankalan, do left side na sila, sa unhan sa mapahoan, giblaan na sila sa, lapit sa may, ano tawag da, gym or coliseum nyo, Miss Jean? Anyway, sige, kung gusto nyo mango float ka mo, na namit ginada, hapit ka mo da mga ka-aksyon. Kay Maria Leonor Montesino, hello langga, mayong hapon sa imo. Kung diin ka man subong, keep safe. Kay Ma'am Maria Luisa Melos, hello ma'am. Kay William Will, mayong hapon. Miss Homa Lumena, mayong hapon man. And of course, akon Iloy, si Nini Jean Gacho Kabato, nagalantaw subong nga hapon. Hello mother, how are you? Ara siya sa Himamaylan. Kay tara niya taga Himamaylan City, especially taga Barangay Carabalan, mayong hapon sa inyo. Okay? Kag sa mga taga Hinobaan, si Palay, La Carlota, La Castellana, Moises Padilla, Valladolid, Pontevedra, Pulupandan, tanan-tanana, Sagay, Murcia, o basi mamalimtan, Pako Silay, Talisay, Manapla, Cadiz, Escalante, tanan-tanan, maayong hapon sa inyo mga ka-aksyon. Sa bilog ng isla sang Negros Occidental. Okay, so sige, sa mga gusto pa magpatamyo sa birthday or kung ano man dra, anniversary, comment lang ko mo diri kay pagabasahon ta ina karon ha. Kag kay Miss Suzette Pahe Margen or Margen, dra sa may barangay 30 mayong hapon sa imo ma'am. Sige, standby kita na ya. Kay sa programa This is My Life magabalik kita. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Alas 2:42 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Yes, pabalik diri sa programa This is My Life. Ang horoscope of the day na ninyo. As I promise kaina, nga pagabasahon nato ng inyo nga kapalaran subong nga adlaw. Okay, so stand by. Gemini, Mayo 21, Tubtub, Hunyo 21. Gemini, so dre paghatagan mo dapat sang importansya ang imo nga mga resources. I-appreciate ang tawo nga nagapakita sang effort sa imo. Kag mangin mabinantayon ka sa mga transaksyon nga imo ginasudlan. Lucky numbers 43, 36, 59, 12, 41. Shocking pink is your lucky color. Next, Cancer, Hunyo 22, Tubtub, Hulyo 22. Cancer, may baluan mo ang motibo sa mga hinaga nga nagagwa sa bibig sang imo nga kaistorya. Ang
Mangin mahinalungon ikaw, Cancer. Lucky numbers 33, 46, 59, 11, 22. Cinnamon brown is your lucky color. And next is Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Kadalagaan o kung mangin madinalagon ng imo nga online delivery services. Kag expanding man ang imo nga negosyo kung mayara ikaw sang negosyo, Leo. Mangin maayo man ang imo nga earnings. Wow! Lucky numbers mo, Leo, 23 or 23, 37, 49, 55, 51. Mango orange is your lucky color. And the next is Virgo, Agosto 23, tubtub Setiembre 23. Virgo, sunod rin hindi na pagpadakua ang mga magamay nga problema. Mag-focus sa feel-good event, agod nga maago mo ang malipayon nga pagpangabuhi. Lucky numbers 13, 26, 59, 31, 13. Kag caramel brown is your lucky color. And next, Libra, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Malipayon nga event ang imo subong maeksperiensyahan, Libra. Kag done deal na ang imo nga pagahimuon nga negosasyon. Masami nga tutukan ang details ang imo transaction, Libra, kag ang imo lucky numbers 53, 36, 49, 12, 21. Ruby red is your lucky color. And next is Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Scorpio. Mangin na judge ka sa isa ka beauty contest. Kag, kung may business ikaw nga related sa beauty products or beauty products mismo, magabukas in isang oportunidad sa imo. Diba? Lucky numbers 23, 46, 39, 51, 15. Sky blue is your lucky color. Okay, last 2:46 Section Radio, Philippine Standard Time. So, inaana natin nga first nga part 1 sa aton nga horoscope of the day. Kay may pila pa kita ka mga obligations man sa aton nga mga commercial. So, sige, ang kasugpon sa horoscope of the day, mga ka-aksyon, ha? Pagkatapos gid lamang sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw.
Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng Sagittarius, November 23 tubtub December 21. Sagittarius, ideal ang kagaynan para dugangan ang security measures sa imo business o kung sa imo man nga puloy-an. Kaya sunod sa imo horoscope, dapat permi ka nga magpaniguro. Lucky numbers 43, 56, 29, 13, 41, amethyst violet is your lucky color. Next is Capricorn, December 22 to Enero 19. Capricorn, magabaton ka sa appreciation sa mga tao nga imo ka istorya. Mas mangin inspired ka sa imo nga trabaho. Lucky numbers 53, 46, 39, 12, 21, mocha brown is your lucky color. Next is Aquarius, Enero 20 to Febrero 18. Aquarius, magapirma ka sa kontrata bangod mayara sang bago nga product nga imo iga-endorse. Wow! Halungi ang imo nga credit card. Lucky numbers 23, 36, 49, 15, 51. Brandy yellow is your lucky color. Next is Pisces, Febrero 19 to Marso 20. Pisces, makilala mo ang imo true friend sa panahon sang krisis nga imo ma-experiensyahan. Iyo na agod islan ang mga friends mo na hindi man matuod sa imo. Lucky numbers 33, 46, 59, 12, 22. Cherry red is your lucky color. Aries, Marso 21 to Abril 19, makuha mo ang malipayon nga pagpangabuhi. Kung tinguan mo man nga mangin, malipayon ka bisan yara ka sa tunga sang pagpanghangka. Lucky numbers 23, 56, 49, 12, 31, cyan blue is your lucky color. Kag sa katapusan, ang Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Ang imo Taurus nga pagtinguha amo ang magapatinad sa imo. Good news kay mabakal mo na ang imo ginahandom nga salakyan. Wow! Lucky numbers 53, 26, 49, 11, 33. Lavender is your lucky color. Okay, las 2:58 Action Radio, Philippine Standard Time. This time, ano mga ka-aksyon, ang aton anay nga, of course, pagpangamuyo man, agod madula na ining pandemya nga aton gina-experiensyahan sa karon nga among COVID-19 pandemic. Yari ang Horacio Emperata.
Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Les Tres Action Radio, Philippine Standard Time. Antes ang aton pagtakop subong nga hapon, ang aton anay nga verse of the day gikan sa Psalm chapter 17 o kon chapter 17 verse 1. Oh, give thanks unto the Lord, for he is good, for his mercy endureth forever. Okay, madamo gid nga salamat mga ka-aksyon. Isa na naman ka maayo nga hapon sa inyo tanan. Salamat gid.
sa inyo pag-upod sa akong subong nga hapon. Kag magatakop na naman ang programa This Is My Life sa Sininga Adlaw. Salamat gid sa mga nag-comment sa Facebook Live kag sa nagapamati via Transistor Radio. Salamat sa inyo tanan. Kay Emmanuel Morales, mayang hapon. Okay, so sige. Araman si Miss Jinky Dialagdon. Sige, madamag niya salamat mga ka-aksyon. Stay safe and God bless us all. Ini naman si Aksyon Dorel Cabat. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod.